Nagahanda na ang militar sa Estados Unidos ng Amerika para sa posibilidad sa sunod-sunod nga operasyon batok sa Iran kung magmando na si United States President Donald Trump nga takihon ang mga pungsod. Ining pahayag ang ginsiling sang duha ka mga opisyal sa United States. Sunod sa mga officials nga nagpahinago lang sa ilang pangalan bangod sa sensitibong issue, mas masangkad kag mas seryoso ang plano sa operasyon kumpara sa mga naunang military retaliation sa US. Nabaluan nga natalaran nga makigsapol ang tiglawas ng Amerika nga sanay Steve Witkoff kag Jared Kushner sa mga tiglawas ng Iran sa Geneva sa Martes sa diin magaserbe mediator ang Oman para talakayon ang peace talks. Una na nga ginpahayag ni U.S. Secretary of State Marco Rubio nga mas luyag ni Trump ang isa ka kasugtanan sa Tirana apang ginako nga mabudlay ining nga malabot. Samtang paray ng pagdamo sang puwersa militar sa U.S. sa riyon, ginkumpirma sa mga opisyal nga magapadala ang Pentagon sang dugang nga aircraft carrier sa Middle East kauparang libo-libo nga tropa, fighter aircraft kag guided missile destroyers. Nabaluan nga sa isa ka speech sa North Carolina, ginmit lang ni Trump ang posibilidad sang regime change sa Iran habang wala niya gintumod kung sino ang luyag niya nga magbulos sa pagpamuno. Sunod sa White House spokesperson nga si Anna Kelly, all options on the table with regard to Iran. Kag si Trump ang magadesisyon sini base sa interes sang Amerika. Na malibad naman nga magkomento ang Pentagon tuhoy sa detalye sang natalana nga pag-atake sa Iran. Give us the deal that they should have given us the first time. If they give us the right deal, we won't do that. But, you know, historically, they haven't done that. I will say they want to talk, but so far they do a lot of talking and no action. When are those talks, Mr. President? When are those They've talks? already started. Do you want regime change in Iran? Well, it seems like that would be the best thing that could happen. For 47 years, they've been talking and talking and talking. In the meantime, we've lost a lot of lives while they talk, and legs blown off, arms blown off, faces blown off. It's been going on for a long time, so let's see what happens. In the meantime, we have tremendous power has arrived, and additional power, as you know, another carrier is going out shortly.